Kapin ni makatuig ang nakaligad sang nagsugod sa food business ang Ilongga chef nga si Maika Perlas. Halin sa online, ini ang naka-establisar pagid sang pwesto sang iya mga putahe nga ang ginatanyag balanced diet para sa maayo nga nutrisyon. Magluwas sa pagpasiguro nga magustuhan sang customer ang sabor sang iya handa, isa pagid sa iya ginatutukan amo ang presentasyon sini. Nagapati si Chef Maika nga sa insakto nga pagplastar sang mga putahe, mas madali ini nga matalupangdan kag magustuhan sang customer. Ginatawag nga food plating. Ang ini nga estilo, paano bala ginatunan? Mga kapuso ato ni Balon ang pila sa mga teknik para mangin makagalanyat ang putay nga aton ginahanda. Kaot sini makaubudtang isa ka chef nga nagaduso sa balanced diet sa iya negosyo, si Chef Maika Perlas. Good morning, Chef Maika, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Attorney Sed. Mayong aga. Kamusta ka subong nga nagapangatubang kita sang pandemya? So far, surviving man Thankful man nga ang Iloilo, grabe gid ang suporta sa amon kag namian sila nga maga-provide sang do mga healthy food delivery diri sa Iloilo. Chef, istoryanta ang food presentation. Para sa benepisyo sang aton viewers, ano balambot silingon sini? Bale, attorney, ang food presentation actually is ang para sa akon ni siya nga definition is ang expression sang isa ka tawo, sang isa ka manugluto or taga-arrange sang pagkaon nga para pagwapahon or pagwapuhon ang ilang pagkaon para maging appetizing or makagalana sa mga customers niya or bisita. May ginatawag naman kita nga food plating. Ano naman ini nga proseso? Ang food plating actually, under na siya sa food presentation. Kung example, kung may ara ka sang pinggan o chafing dish ka, ikaw nagluto, i-plate mo na siya, di ba? I-dekorahan mo siya. So, ang food plating, ang proseso sa pagdekorar sang imo nga pagkaon. Chef, sa food plating may standard bala kung specific rules nga dapat sundon ang nagapreparar sang isa ka putahe? Although kadamo man sang makita sa internet nga mga different techniques no on how to food plating, pero ang mga technique na nga makita mo sa internet makabulig lang sa imo pag-express sang imo yang nga own art. So pwede siya nga wala ka gid background sang food plating pero kabalo kaya kay artistic ka bo. So amo na it's an expression of yourself through food. Tungod nga ang tuyo sang food plating, amo nga magganyat ang customer o kung tao, paano naman sila ginapasanyog ang gana o kung ang appetite? Hindi lang namit dapat ang imo pagkaon, kundi nami man tulukon. So dira gid gasulod ang food presentation plus nami ang imo lugar. Matawhay siya wala kanaan sang imo customers. Kung ma-perfect mo na ang tatlo na tayuyo na lang na imo negosyo, matingala ka na lang nga aga balik-balik ang imo customers. So dako gid actually nga bulig ang pag food presentation sa success sang amon nga business. Ano usually ang strongest attraction or ang una gid nga nagakatalupangdan sang customer nga dapat tutukan sa nagapreparar sang putahe? Okay, so number one, before the aesthetic or ang itsura sa imo pagkaon, i-make sure mo gid nga nalimpyuhan maayo ang imo nga pagkaon. Kay kung ano man na kanami sang presentation mo, tapos may customer ka for example or may bisita ka nga nakakita sang higko da sa sulod or buhok or kung ano man da nga hindi dapat bala sa pagkaon, di ba nakaka-turn off. So before mo panamion ang itsura sang imo nga pagkaon, number one priority para sa akon is ang cleanliness. And then second is colors. Amo na, I make use of colors. So sa isa ka putahe, make sure kung nga may ara na da orange, may green, may brown, do colorful, wala para do aside from it being clean food, nami siya tulokon, sadya siya tulokon. Is it practical nga mag-practice ang food plating sa balay with the dishes nga para lang sa pamilya? For example, may kids sa family nga pislian or choosy sa pagkaon. Will it help? Food presentation is an expression or ang imo nga pag-express ang imo nga feelings. Hindi lang feelings, pati imo nga style. So, kung ubrahon mo na siya sa balay mo lang, mas nami gani, kaga-practice ka, di ba? Because without practice, you cannot be perfect. So, if you plan to create your own dishes in the future para magbaligya or para lang magpakaon sa pamilya mo, practice ka na nga daan. Maskin kung sinuupod mo sa balay,
kapin pa mga bata pag kay medyo pislian be do kabudlay magpakaon sila sa utan, di ba? So pero kung syempre pangalayagan mo man ang mga bata, kanami isang tsura o orange or green, do lain man ang effect sa bata. Kung basi pa lang magustuhan niya na. Mauyunan niya naman lang tungod lang sa itsura. So yes, I promote practicing food presentation sa balay. Lastly, Chef, sa mga nagatuon pa lang para mangin chef, anong mensahe mo para sila para ngin maayuman sa sininga field? Ang advice ko para sa mga gahandom nga magpatindog sang ilang nga own food business is do your research. Hindi ka mo magdali nga tungod kabalo ka mo magluto sang isa ka putahe nga namit, ma-open na kamo dayon. Dire-diretso na kamo dayon negosyo. Ako is study kamo anay with the use of the internet, research kamo on how to paano magpresyo sang insakto, paano magluto sang insakto, kag ang mga food safety amo ni ang number 1 nga dapat mo itun-an antes ka mag-open sang imong nga own nga business. Studyohan mo gid ang food safety, how to handle ingredients or food properly para limpyo ang paglabot sa customer mo. Madamong salamat, Chef Maika. Kag siliwat, maayong aga. Good morning man, Attorney Sed. Salamat. Thank you for having me here. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.